Nangin bayolente ang protesta nga ginhimo sa Milan nga isa sa host city sang 2026 Winter Olympic Games. Sa una para mga adlaw sang kompetisyon, linibo na ka mga tawo ang nagmarcha sa dalanon sa Northern Italy agod nga magprotesta batok sa hinampang kag sa iban pang serye sa mga isyu. Sang ulihi, mayara na sa nagpalupok kag naghaboy sang bato sa mga pulis. Bangod sini naggamit naman ang mga pulis ang tear gas kag water cannon. Anom ka mga tawo ang gindakop sa among protesta. Gintawag naman ni Prime Minister Giorgia Meloni nga mga kaaway sang Italya ang mga nagprotesta. Magluwas diri sa iya, mayara pa sang nagpanglak sang railway cable sagud nga hindi makaandar ang mga tren. Sa tinaga naman ni Deputy Prime Minister Matteo Salvini, mga kriminal sa iya ang involved sa komprontasyon sa Milan. Patandaan nga antes ni may mga Italyan na nga nagprotesta batok sa presensya sa Immigration and Customs Enforcement o kunay sa ilang pungsod antes ang Olympics. Kontrobersal ang ice bangod sa duwa ka magkasunod nga shooting incidents nga involve ang Federal Immigration Authorities sa Minneapolis. Yara sila sa Italya agud magbulig sa paghatag sang security assistance sa Winter Games.